Ginabulubanta 600 ka qualified detainees sa bugos nga rehiyon sarang mahilway santo sa direktiba sang Supreme Court agud malikawan ang pagginutok sa mga presuhan sa tunga sang COVID-19 pandemic. Si John Sala nakatutok. Dako nga problema sa mga presohan sa bugos nga pungsod ang kagutok kag sobra na sa kapasidad sang jail facility ang numero sa mga detainees. Sa circular nga ginpagwa sang Supreme Court ginbandong paghilway sa mga kwalipikado nga persons deprived of liberty para malikawan ang posible paglapta sang coronavirus disease 2018 sa sulod sa mga presohan. Sa Cebu City Jail, naglabot na sa masobra isa ka katos ka mga PDL ang nagpositibo sa COVID-19. Butang aluyag nga likawan na ini nga matabo sa iban pagid nga mga jail facility sa pungsod. Sa Western Visayas mayara sang 38 tanan ka mga district jails. All over the region, I think we have around mga 600. Once we are going to fast-track release of these detainees that are entitled to be released based on this circular of the Supreme Court. Kalakip sa posible mahilway ang mga may light offenses kag mga preso nga may maayong record. Apisan nga matapos ng away sa COVID-19 pandemic. Iga padayon sa gihapon sang BJMP6 sa mga pagpatuman sang precautionary measures sa mga district jails. That will be routine na siguro nga activity natin. That's part of our post-pandemic plan. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.